epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upok ang sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na ga-detoxify, namuling magpaniwang kay dudong at kay inday. DTX Coffee Mix na was na piluan, diabetes, ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo apti ka. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, para tuna o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:03. Ining oras sa dulong sinyusang Klinika Detox Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Mayong gabi syudad, kag probinsya sang Iloilo. Mayong gabi Western Visayas. Mayong gabi Pilipinas. Mayong oras sa bilog nga kalibutan. Welcome sa D3 Bayo Evening Newscast. Domingong adlaw, Hulyo 20, 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka FM dial. Makitaan ka mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita, Kaki5 Enrico Tupas Surita Jr. Kag ako naman ng inyo alagad, ka-K5 Alira Alvarado Apin. Sa mga headlines, sinadulong sa kaluwan sang D3 Bayo na himo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagbalik-balik ng lanat ubo kag sipon, magtumar sang D3 Bayo sang klinika Delta Antibum Disenan Wellness Center kakaron sa aton mga headlines. Sa balita lokal, masobra 20 mil ka mga pamilya sa Western Visayas apektado sang hangin habagat suno sa Office of the Civil Defense Region 6. PDRRMO padayon nga ginamonitor ang water level sa mga dam sa probinsya sang Iloilo. Biyahe sang fiber boats nga Iloilo Guimaras vice versa ginpanugutan na. Lalaki nga nasapuan sa Iloilo River sa Esplanade 1 sa Mandurriao, isa ka pulis nga na-assign sa National Support Unit. Sa balita nasyonal, Presidente Bongbong Marcos naglupad na padulong sa Estados Unidos para sa iya Washington visit. VP Sara Duterte hindi pabor sa online gambling. Sa balita international, tourist boat nagkapantugas ang bagyo sa Vietnam. 34 matawo patay. Sa balitang sports, pagsambuwa ni Manny Pacquiao kag Mario Barrios nagresulta sa majority draw. Sa balita entertainment, Charlie XCX kag George Daniel sang the 1975 ginkasal na. Alas 6 sa batian ang aton sining mga headlines kagkaroon sa madetal na sa aton mga balita. Una kita sa balita lokal. Balitang lokal. Ang mga balita lokal nga inyo mabatian na dulong sa inyo sang DTEX 500 The Superior Antioxidant. Naglabot sa 21,939 tanan ka mga pamilya sa Western Visayas ang na-record na apektado sa malaing nga tiyempo dala sang habagat as of 6 p.m. Hulyo 19. Base sa record sa Office of the Civil Defense Region 6, pinakamadamong apektado nga pamilya na balhag sa probinsya ka Antique nga naglabot sa 20,639, ginasundan sa Aklan ngira sa 980, nakasunod ng Iloilo nga may 212, kag Capiz nga may 68. Ini ang ginabugusan sang 62,958 matawo gikan sa 256 ka makabaranggayan sa Region 6. Sa karon nira na sa 3 ka mga individual ang nagpabilin nga missing nga lunsay gikan sa probinsya sang Antique. Sa nagakaangot nga balitang lokal, naglabot na sa 150 tanan ka mga balay ang naguba sa Western Visayas tungod sa pagpanala sa sambabaskog nga ulan dulot sang habagat nga ginpabaskog sang Tropical Depression Crising as of 6 p.m. Hulyo 19. Base sa data sang Office of the Civil Defense o kon OCD Region 6, yara sa 129 ka mga balay ang partially damaged, kag 21 naman ang totally damaged. Sa nasambit nga numero 85 ang partially kag isa ang totally damaged sa Aklan, 41 ang partially kag 17 ang totally damaged sa Antique, kag tig-tatlo ka partially kag totally naman ang nabalhag sa Iloilo. Sa karon ang iban sa mga ini ang temporaryo nga nagatiner sa evacuation centers kag ang ila himata. Alas 6, duga pagdaton nga balita lokal. Padayon sa gyapon nga ginamonitor sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o kon PDRRMO ang level sang tubig sa mga dam sa probinsya sang Iloilo. Suno sa opisina bangod sang pag-ulan tugas sang Bagyo Crising, nagataas man ang water level sa mga dam nga mahimo tunaan sa lapnagon ni pagbaha. Yari ang latest monitoring as of 10:52 subong aga.
Aganan Dam may 1.90 meters above the riverbed. Barutak Viejo Dam may 1.14 meters above the riverbed. Halaur Dam may 23.7 meters above sea level. Suwagi Dam may 1.80 meters above the riverbed. Santa Barbara Dam may 1.96 meters above the riverbed. Kag Sibalom Dam may yara sang 2.4 meters above the riverbed. Dugang pa nagapanugyan naman ang PDRRMO sa mapumuluyo ilabanagid ang nag-star malapit sa dam kag kasubaan nga magpabiling alerto kamagasunod sa malaygay sang mga otoridad. Sa dugang nga balitang lokal, ginpahanugutan na sa Philippine Coast Guard Iloilo ang pagbiyahe sang mga fiber boats halin sa Iloilo Guimaras, vice versa. Ini ang ginkumpirmar ni Marvin Ginsola, spokesperson sa Philippine Coast Guard Iloilo. Kung matandaan, anay ginkanselar ang biyahe sa mga sakayan pandagat halin sa Iloilo padulong sa Guimaras, vice versa. Bangod sa malain nga tiyempo nga dala sang southwest monsoon, nga mas ginpabaskog ni severe tropical storm Wepa o formerly known nga Krising nga yara na karon sa guwasang Philippine Area of Responsibility. Alas 6:12 sa aton sining nga mga police report. Nakilala na ang lalaki na sa panpatay sa Iloilo River nga sakop sang Esplanade 1, Barangay San Rafael, Mandurriao, pasado sa nibikay na sang aga Hulyo 20. Ginkumpirmar ni Police Major Lailin Sensil, ang spokesperson sang Police Regional Office 6 nga assigned sa Regional Communication and Electronics Unit 6 National Support Unit ang biktima. Sa exclusive naman yung pagpakigangot sang K5 News FM Iloilo's pamilya sang biktima nga humalin pa sang Biyernes ng adlaw, wala nakapauli ang biktima. Samtang nagpangabay naman ang pamilya, hindi lang subong paghingadlan ang pulis nga residente sang Negros Occidental. Sa subong padayon pang investigasyon sang Iloilo City Police Station 10. Sa dugang nga balitang lokal, patay ang security guard matapos nakabunggo ang tricycle sa motorsiklo sa barangay Madong Haniway, Iloilo, alas 6:30 sang aga, Hulyo 20, 2025. Ginkilala ang biktima nga si Dave Juanites, 41 anyos, residente sa barangay Poblacion Bingawan, kag ang driver naman sa tricycle amo si Florencio Salgado, 61 anyos, kag residente sa barangay Kaloy-Ahan, Lambunaw, Iloilo. Base sa report sa Haniway Municipal Police Station, nag-overlap ang tricycle ni Salgado sa diin naagaw sini ang linya nga ginausoy ni Juanites, rason nga nagluntad ang head-on collision. Nahibaluan nga padulong sa syudad sang Iloilo si Juanites, bangod sa barangay Kasing-Kasing sa distrito sang Molo ini, temporaryo nga nagapuyo. Nakaangko naman sang patal nga pila sa ulo ang biktima nga gintunaan sang iya kamatayon. Sa piyak nga bahin na recover sa makatapo sang 12 Infantry Battalion sang 3rd Infantry Spearhead Division. Ang duwa ka mga high-powered firearms sa nagluntan nga enkwentro sa militar ka Grimnan sang Communist Terrorist Group sa barangay Apero, Tapas Capiz sadtong Hulyo 19. Naibluan nga nagresponde ang militar sa lugar matapos sa tukiban nga yara ang presensya sang CTG members. Kapinpulo naman ka remnan sang dismantled Central Front kag Regional Centro de Gravidad. Sa idalom sang Kumiting Riyon Panay, ang enkwentro sang 12 IB alas 5:30 sang hapon o kahapon sang aga. Nagdugay naman sang 15 minutos ang enkwentro sa di nagpalagyo ang CTG members sa direksyon padulong sa westward, northwestward, kag ilaging birin ang ilang arma sa lugar. Wala naman sa minapilasan sa bahin sang militar. Samtang na-recover naman ang M16 rifle, isa ka AK-47 rifle, kag duwa ka mga magasin sang high-powered firearms. Sa ulihing nga balitang lokal, nagpadala sang petisyon sa Sangguniang Bayan sang Banwa sang Santa Barbara, Iloilo. Ang mga pumuluyo sang lugar nga nagareklamo sang tuman katingil nga uwang sang sirena nga nahamtang sa viewing deck sang among nga Banwa. Suno kay Vice Mayor Ramon Soliano, base sa petisyon lakip sa mga ginreklamo sa mga pumuluyo, amo ang nagadisturbo sa pahuway sa mga katigulangan, ang hunisang sirena kag nagamasakit ang mga kabataan. Dugang pa ni Soliano, bangod sa nabatian nga nabaton nga petisyon, ila inisyal nga naistoryahan upod sa mga miyembro sang konseho nga ipatawag sa patigayunon nga session buwas nga adlaw Lunes. Ang mga katapos ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer, agod nga maistoryahan ang nahanungod sa gindangop nga reklamo sa mga pumuluyo sa ila.
Alas 6:16 nabatean ang detalye sa balita lokal kagkaroon sa ilo natin mga detalye sa balita nasyonal. Balitang National. Ang mga balita nasyonal nga inyong batean na dulong sa inyo sang Mighty C. Kung gusto mo healthy, inom ikaw sang Mighty C. Naglupad na padulong sa Washington DC para sa official visit si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga Domingo, Hulyo 20, 2025. Sa departure speech ni Marcos sa Villamor Air Base sa Pasay City, iyang ipahayag nga ang tinutuyo sa iya pagbisita sa Estados Unidos amo agod nga iduso ang greater economic engagement. Naibloan nga lakip sa mga topiko nga ila pag-istoryahan US President Donald Trump amo ang 20% nga tariff rate sa mga Filipino goods kag security and defense. Sa dugang nga balitang nasyonal, nagpabutsyag sang pagpamalabag si Vice President Sara Duterte angon sa online gambling sa tungasang proposal sang Congress para sa total ban. Ini ang iyaging pahayag sa interview sa Free Duterte Now rally sa The Hague, Netherlands. Sunod sa Vice Presidente, ang online gambling ang nagahimo nga mahapos lang sa mga Pinoy nga maggastos sang kwarta kag makatugas ang dako nga utang sa pamilya. Kung matandaan, pila ka mga mamalidha sa Senado kag House of Representatives ang ginasuportahan ang proposal nga iban ang online gambling sa pungsod. Sa piyakabahin, 3 ang na-record nga patay, samtang 3 pa kaiba ng pilason. Bangod sa severe tropical storm Krising, kag sang southwest monsoon o kon hangin na bagat, suno sa record sang National Disaster Risk Reduction and Management Council o kon NDRRMC sining Domingo. 2 sa mga napatay ang gikan sa Northern Mindanao, kag isa naman ang sa Davao Region. Samtang tanan naman nga napilasan ang halin sa reyon sang Soksarje. 3 kamatawo man ang report nga dula sa Western Visayas kag suno sa NDRRMC. Ginapaydalong pa sa verifikasyon ang mga nasambitan nga report. Samtang nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility o KONPAR ang Bagyo Krising sang Sabado apang suno sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o KONPAG-ASA. Padayon sa gyapon ni magdala sa mga pag-ulan sa pila ka bahin sang pungsod ang hangin habagat. Sa ulihing nga balitang nasyonal, ginigo sa magnitude 5.5 earthquake ang Surigao del Sur. Sinila mga Domingo sang aga suno sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o kon PVOX. Ang tectonic in origin nga linog ang nagluntad alas 12:25 kainas sang kaagahon nga may epicenter nga yara sa 131 km northeast ang lingig Surigao del Sur kag may kadalumon nga 33 km. Ginalauman naman sang PVOX ang aftershock. Alas 6:19 nabatean ang detalye sa balita nasyonal kagkaroon sa lugar ng detalye sa balita international. Balita International. Ang mga balita international na inyong mabatean na dulong sa inyo sang Klinika Ditex Beauty Soap. Para sa mamis ka maputi sa nga panit, maggamit sang Ditex Beauty Soap sa aton suri nga pagpaligo. Isa ka tourist boat ang nagkapantugas ang bagyo sa Vietnam sang Sabado sang hapon samtang nag-sightseeing excursion. Kung sa diin 34 ang kumpirmado nga napatay, kagalo naman kaiban pa ang missing sa gihapon. Ang Wonder Sea Boat ang may lulan nga 48 ka mga pasahero kag 5 ka mga crew members kung sa diin lunsay mga Vietnamese ang mga ini. Nasalba naman sang mga rescue workers ang 11 ka mga tawo kag na-recover naman sang mga ini ang mga napatay malapit sa site kung sa di nagkapan ang tourist boat. Naibuluan nga nagkapan ang barko bangod sa mabaskog nga hangin. Lakip naman sa nakasalbar amo ang 14 anyos nga bata nga lalaki nga na-rescue 4 ka oras matapos ini ang natrapa sa nagbaliskad nga hall. Sa ulihing nga balitang international, bumunggo ang isa ka salakyan sa guwa sang Los Angeles nightclub sang Sabado sang aga kung sa diin wala nagdumbo sa 30 katawo ang napilasan matapos nga gin-assault kag ginpaulanan sang bala ang driver sang wala pa makilalaan nga mga sospetsado. Yara sa 7 katawo ang kritikal ang kondisyon samtang 6 kaiban pa ang nakaagom sang seryoso nga pila suno sa fire department sang isa ka online statement. Natabo ang insidente sa guwa sang isa ka nightclub nga ginatawag The Vermont. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sang kapulisan sa nagluntad nga hitabo.
Alas 6:20 na batian na detalye sa balita internasyonal. Kagaroon sa nato detalye sa patag sang sports. Balitang Sports. Ang balita sa patag sang sports ginadulong sa inyo sang Klinika Deo Fresh para protektado kita 48 oras against sa ating body odor kay di kita manimaho sa baho bayabas magamit sang Klinika Deo Fresh sa aton mga kilikili. Nagresulta sa majority draw ang pagsumbuwa ni Pinoy champ Manny Pacquiao kag ni Mexican-American WBC welterweight champion Mario Barrios sang United States subong nga Domingo, Hulyo 20. Apisar nga wala na agad ni Pacquiao ang titulo, ginakabi ini nga dako nga kadalagan sa edad nga 46 anyos. Kung nakuha ni Pacquiao ang titulo, siya kuntani pinakatigulang nga nakadaog sang WBC welterweight title kag siya man kuntani ang pinakaunang Hall of Famer nga nanging kampiyon liwat matapos magretiro. Ang Hall of Fame boxing legend ang may record nga 62 wins, 8 losses, 2 draws kag 39 knockouts kag si Barrios naman ang may record nga 29 wins, 2 losses, 1 draw kag may 18 ka mga knockout. Alas 6:22 na batian ang detalye sa balita sa patag sang sports. Kakaroon sa nato detalye sa balita sa patag sang entertainment. Balitang Entertainment. Para naman sa balitang entertainment, ginkasal na ang singer-songwriter nga si Charlie XCX kag George Daniel sang the 1975 matapos ang 3 ka tuig nga relasyon. Nagbayluhan na isang I-dos ang duha sa isa ka intimate nga seremonyas nga ginhiwat sa Hackney Town Hall sa London nga gintambungan sang ila pamilya kag suod nga mga abiyan. Nahibaluan nga ginanunsyo sang singer ang ila engagement sang Nobyembre sang tuig 2023 sa diin iya ginbuyagya pinaagi sa pagpost ang iya engagement ring sa Instagram. Mayong gabi gid kay Sir Tristan Wyatt Gulay, kay Sir Wells Hentoleo, pamilya Hentoleo, Alejandro kag Ramirez family sa may barangay Manyakabak, Haniway, kay Ma'am Jenny Alcalde, kay Ma'am Apple di Apta Bataasan, dira sa may Banwa sang Tubungan, kag sumuman mayong gabi gid kay Paday Espulgar sang barangay San Pedro Molo, kag sumuman mayong gabi man kay sa Rick Mapa. Kag amoyan to mga ka-K5 ang kabukusan nga pagbalita kagindulong sa inyo sang D3 Bayo Evening Newscast. Domingong adlaw, Hulyo 20, 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa ka-FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita ka-K5, Enrico Tupas Surita Jr. Kag ako naman ang inyo alagad, ka-K5 Alira Alvarado Apin. 4 katuig nga pagdulong sang kampyon nga balita, 4 katuig nga paghatag sang kampyon nga serbisyo publiko sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita. Kampiyon